Pasensya gid. Excuse me. Pasensya gid. Pasaylo gid. Pardon me. Pasaylo gid. Pwede ko bala makuha ang imo atensyon sang makadali? May I have your attention for a moment, please? Pwede ko bala makuha ang imo atensyon sang makadali? Pasensya gid sa pag-istorbo. It can either mean, "Sorry to bother you," or "I'm sorry to interrupt." Pasensya gid sa pag-istorbo. Pasensya gid, pwede anay ako makadisturbo sang makadali? Excuse me for a moment, or "I'm really sorry, can I excuse for a moment?" Pasensya gid, pwede anay ako makaistorbo sang makadali? Pasensya gid, pwede bala ako anay makalabay? Excuse me, may I pass by? Pasensya gid, pwede bala anay ako makalabay? Pasensya gid, may pamangkot anay ako. Excuse me, or "I'm sorry, I have a question." Pasensya gid, may pamangkot anay ako. Pasensya gid, pwede mo bala anay ako mabuligan? Excuse me, could you help me? Pasensya gid, pwede mo bala anay ako mabuligan? Pasensya gid sa pag-istorbo. Excuse me, or "I'm sorry for interrupting." Pasensya gid sa pagdisturbo. Pasensya gid, may tion ka bala subong? Excuse me, do you have a moment or time now? Pasensya gid, may tion ka bala subong? Pasensya gid, pwede kita makaistorya anay sang makadali? Excuse me, can we talk for a moment? Pasensya gid, pwede kita makaistorya anay sang makadali? Pasensya gid, nagtalang ako. Excuse me, or "I'm sorry, I'm lost." Pasensya gid, nagtalang ako.